Sa iban pa nga balita, dako nga truck nga naga-illegal parking sa barangay Quintinsalas, Haro, ginareklamo sang pila ka motorista. Truck ginkuha na. Si Kim Salinas nakatuto. Ginakabalakan sa mga motorista ang ining hauler truck sa gilid sa isa kadalan sa Altachera Village, barangay Quintinsalas, Haro. Madugay na kuno ini nga nakapark sa lugar. Delikado kung isa kayo magliko, kung isa mo na mo U-turn kay budlay bla kung isa dulom daan way pa street ay kung isa kasi gati budlay ba si mga kabungko dablaw. Ginakabig naman sa pila ka tricycle drivers nga obstruction sa dalan na truck. Kung may salakyan nga sumalang, do ka kitid gawa ang lagyan Ang reklamo ang ginpalabot sang news team sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Sa batsang heads ni, hindi madali ang pagkuha sang truck bungod yara ini sa pribado nga propiedad. Gani ginpaagi ini sa Homeowners Association. Nung nakita ko doon may garahe, sila po doon puno sa sulod. Pero sa unang ginpasulod nila na mo kay ginreklamo naman ako na sa una. Sambal yung galing kaya kung problema sa toong hydraulics ng ilang salakyan. Handa naman ang Iloilo City TTMO sa pagkuha sang salakyan. Sa tiyon, nga hindi pagidmaksyonan sang tagiya ang problema. With this series nga gina-inform sa opisina, pakatuan naton liwat no, parang mag-initiate na lang kami sang aksyon. Ginkuha naman ang truck matapos ang pagpagkikistorya sang presidente sang Homeowners Association sa tagiya sini. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.